Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 4 na. Kadasig, no? Bulan sang Setyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon karon nga aga. Aber, talakayon talunsay politika. Presidente Rodrigo Duterte posible magapapili kuno. Vice Presidente bisan wala running mate. Aba, Bongbong Marcos ginakonsiderar man magpapili presidente tuig 2022. Labor Coalition nagaduso man kay Vice Presidente Leni Robredo magpapili man presidente. Amo ini lunsay politika. Karon nga adlaw Sabado ang aton arang kadahon. Ini nga mga balita kag isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Unahon ta. Si Presidente Rodrigo Duterte kahapon, posible, bisan wala siya sang sandigan nga presidente. Abot silingon, bisan wala siya running mate sa masunod nga tuig mag-aarangkada sa pagpapili Vice Presidente. Kon pamangkuton kahapon sang media, si Senador Bungo, siling niya, amo ina ang akon iya nabatian. Kumo malapit siya kay Presidente Rodrigo Duterte, siling niya ti amo naghambal sang presidente nga mapapili siya Vice Presidente bisan wala siya sandigan nga presidente. Ambot silingon, free for all ang bunggoaday sa pagka-presidente. Sila niya kung anong desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte kung madalagan sa Vice-Presidente, all out, bulig ko sa Presidente. Kung magdalagan siya, Vice, silingon, paubot siya,
dulaon yung plano ya, nagkanto man to sa kay Sara, nga kung mahimo, butang man sa listahan sa pagka-vice presidente o galing siling ni Senador Bongo kung padayunon gid ni Presidente Rodrigo Duterte ang plano nga bisan wala siya running mate, mapapili vice presidente, mapaiway ini siya. Kag kung ano ang desisyon sang presidente, all out siya nga magabulig. Puerte, no? Believe, amo niya ang husto nga pag-updaday kag pag-amiguhay. Alin pa sang mayor pa sa Davao Daw medyo malapit na, kapituko na sigo kay Presidente Rodrigo Duterte. Amo na yang abyan, sala ka gusto, opdanay. Galing amula na sa politika, kon sala gid, kon korupsyon gid, kay ang ginahambalan dire, hindi ila kwarta, people's money. Ang politiko ya kamango. Subong siya, buwas hindi na. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:41. Alin kay Presidente Rodrigo Duterte, manaog kita sa kay anay Senador Bongbong Marcos. Ano ang palayag niya kahapon? Kumpirmado niya nga ginakonsiderar giniya nga magpapili presidente sa Mayo 2022 nga eleksyon. Ano ang ginbasihan sang iya sini
plano nga magpapili. Siling nga sa nagagawa nga survey, daw mahina ako sa pagka-vice presidente. Pero kung sa presidente, daw mabaskog ang akon sini nga ngalan. Nyati daw wala rason nga hindi ko inipagkwaon nga oportunidad nga magpapili presidente. Luwas pa niya, nagasugilanon ako sa magtimbang nga bayan mo. Paksyon sang PDP Laban, paksyon ni Energy Secretary Alfonso Cose, paksyon ni Manny Pacquiao kag Aquilino Pimentel, niya nagasugilanon ko sa ila. Mga abyan ko ni sila, nag-inupdanay kami sini. Kag kadamo sang mga grupo nga nagaduso sa akon. Nakinanglan, magpapili gid ako presidente sa tuig 2022. Ang history nagasiling nga pagkatapos kakason siya na presidente Ferdinand Marcos sa pwesto, si Anay First Lady Imelda Marcos nagsiling nga magabalik sila sa Malacanang. Amo nang handom ni Imelda Marcos nga ang mga Marcos nga pamilya pag-abot sa natalana nga panahon, magabalik sila sa Malacanang. Nagligat to nga eleksyon, ginaduso to ni Imelda si Bongbong Badlagan presidente. Vice-presidente ang gidalaganan, daw medyo napirdi lang siya kay Vice-presidente Leni Robredo. This time, amo na niyang plano sa pamilya Marcos, mabalik gid sila sa Malacanang. Galing, ang pagbalik sa Malacanang, depende sa punta sang lapis ni Juan de la Cruz. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italaknan. Matasin pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:48. Pagkatapos ni Duterte, pagkatapos ni Bongbong Marcos, saylo kita kay Vice Presidente Leni Robredo. Pila ka mga grupo sang tagpangabudlay, mga libor leader bala, nationwide, nagaduso gid nga padalaganon si Vice Presidente Leni Robredo sa pagka-presidente agud tapuson kuno ang Duterte era. Suno sa ila, hindi na gid magwanta kuno ang pagdumala ni Presidente Rodrigo Duterte kag hindi man sila pabor kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Siling-siling mga libor nga grupo ang failure sang administrasyon sa pagsabat sang libor nga problema, rampant nga korupsyon sa likod sang pandemic, ang pagpamatay sa drug-related nga mga kaso, red tagging sa mga imol, failure sa pagsabat kag pagdepensa sang aton sini kinamatarong sa West Philippine Sea. Amo ning rason sa mga grupo sa manog pangabudlay kung nga ginaduso nila nga dapat si Vice President Leni Robredo magpapili gid sa pagka-presidente. Ini pila lamang ka mga personalidad nga karon ginalantaw naton nga amo ini sila ang mga sambuwa kung si Gopa Free for All ang presidente sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Masunod, another naman personalidad sa pagka-presidente pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2020. Ay, 53. Daw hindi kaabot ng aton pasunod ba? Ang sunod si Ping Lacson kundani. Pero isa-isahon talang ini sa masunod. Si Ping Lacson, Manny Pacquiao, Sara Duterte. Lipoton talang si Ping Lacson, madamo ang nagaduso sa rason nga si Ping Lacson nalin sang una kuno, sang senador siya, wala ni siya gabaton pork barrel ba? Tambok baboy kuno perteng iskandalo to. Sang panahon nga porteng iskandalo sa pork barrel, nya halin sa una si Ping Lacson niya, wala ni gabaton sang mga tambok baboy. Rason nga kung magpapili sa presidente, masaligan nga maproteksyonan ang kaban sa gobyerno. Sa pihak nga bahin, si Senador Manny Pacquiao daw desidido, pero mabalaan karon nga bulan. Hindi pa nikalambot Oktobres filing, mabalaan tanang desisyon ni Senador Manny Pacquiao kung magpapili siya presidente. Bisan independente kuno mo, mapapili siya presidente sa pungsod Pilipinas. Siling sang tilimanan sa piyak nga lamisa, siling niya kung si Manny Pacquiao maglagan presidente, sa bilog nga kalibutan, bantugon kita mo. First time sa kasaysayan niya mo, sa Pilipinas, nga may presidente kita nga boksidor, may presidente kita nga singer, may presidente kita nga artista, may presidente kita nga basketballista. Porte ya, nya first time ini sa kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Dulhog kita sa anak ni Presidente Rodrigo Duterte, Sara Duterte, Mayor san Davao. Ti sa survey wala tupong. Katulad sang yamay, porte man ang popularidad ni Sara Duterte. Bisan wala kadtoo, mi ano nga klase survey ang patigayunon, hindi makakas number 1 gid si Sara Duterte. Ini balantayan ini. Sa pangabay sang yamay, nga kung maglagan sa presidente, kuwaon niya si Bongo nga vice-presidente. Tigin bulgar na. Kag ginako man na ni Senador Bongo kag iban pagid nga mga senador nga luyag nga magpaidalom bilang running mate ni Sara Duterte kung magpapili siya presidente. Ang Duterte daw amat-amat nga kapugday na inang isyo. Labi na gid kay ti siling ni Bongo kahapon independente. Nya bisan wala pares si Duterte malagan gi vice presidente. So amo ni ang nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Kadamo-damo mo sang nakahanay ang mabinungguanay sini kag magadisgustuhanay porte ini. Ang mag-abyan mabinulagay gini. Si Presidente Rodrigo Duterte malapit sa mga Marcos. Kung madalagan si Bongbong Marcos, ano siya, ma-busy kay Bongbong?
Ini daw hindi maintindihan na ni. Saksak sinagol na ni ang matabo sa 2022. Hindi na maintindihan sa pagkadamo-damo subong gaplastar na kung sino ang madason mapungko sa pinakataas nga pwesto. Grabing politika, no? Ay, hindi maintindihan. First time ini nga matabo siguro, may damo man nga presidenteng nagliligad nga mga eleksyon. Pero kung matabo mo ligurong pinakadamo, nga mag-iningkwentuhan ay sa tuig 2022. Pero gapati ko ya, may konbensyon pa ini. Gapati ko ya nga pungkuan ini. Gapati ko ya nga ang oposisyon magapili isa para ibunggo sa administrasyon. Kagang administrasyon, posible, magapungkuan na man, subong gapit ka na, pwede ka pungko, kag magpili sa isaman sang pinakabakod para nga isagang sa pwersa sang oposisyon. So, balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Okay na sa pagka-presidente, daso naman Vice Presidente. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!